Salamat na kita nga natabo ni Aga. Kaya kung ay guro, kung gabi, salamat ipatay. Nagahako sa sining nga tore sa sulod sa masobra 3 ka oras. Ang isa ka babae, upod ang iyang bata, iloy kag utod, samtang nagawaswas ang makusog nga bagyo, kag nagadalo-do ang baha halin sa kabukiran. Ini ang nag-viral nga video sa barangay RSB sa La Carlota City sa Negros Occidental sa nagdigad ka tubig. Sa tore o kung sa landmarks ang barangay nakataklas ag nakapanghawid ang isa ka pamilya sa nag-igo ang bagyo nga tino sa Negros sa November 4, 2025. Ang babae nga may ginakos nga bata, among 29 anyos nga si Gladys Acudit. Nagkita ko pagsusang tubig sa bahay. Nagwa ko sa eskulahan, kaya matrap kami. Dito kami sa Pakliyariya, naglakat. Tapos ang mataho lang sa lalakat na kami na diretso kami sa barangay hall. Tapos naanod kami, nakasaka ko sa dotor-tore kami ni mama. Sa kunutod, ang isa ko kabata. Masobra sa 3 ka oras sa ginagwanta ng Gladys ang katugnaw, kakapoy, nerbiyos kagutom para lang makasurvive. Mga sobra man 3 ka oras ang Natindog, amon no? natindog. Tapos akong bata tugnaw na nangawba. Mga apdi, mga ano na batsaga, apdi ka tugnaw, gutom. Di ka na madula sa pinsar mo. Oo, hindi makisama bisa ko paminsaran ko sa ado. Nga, kapasalamat mo sa Ginoo nga nabuhi pa ko sa time to. Ini nasubong si Gladys, ginabusong ang iya ikatatlo nga bata. Naabdan ko siya sa covered court sa Roberto Salas Benedicto Integrated School, malapit lang sa barangay hall sa barangay RSB. Ang RSB, nagakaulugan sa Roberto Salas Benedicto, ang anay ambassador sa Pilipinas sa Japan, isa ka diplomat kag abogado nga tumandok sa Carlota City. Si Gladys, nagahulat sa iya nga bata nga nag-eskwela. Masobra na sa 8 ka bulan ang nagligad sa nag-igo ang bagyo nga tino. Pero sanday Gladys kag ang masobra sa 200 pagid ka mga pumuluyo sang RSB sa evacuation center sa gihapon sa La Carlota City proper nagatener. Ang ini nga dalan sa tupad sa barangay hall pagkatapos sa bagyo, napuno sang lutak. Mga dalago nga puro sang kahoy, salakyan, ambulansya, tricycle kag kun ano-ano pagid nga mga naanod sang baha. Subong, amo na sini ang sitwasyon diri. Makita kag malabyan na ang dalan. Ginlibot ko sa barangay ni Kapitan Socrates Guba o kun si Kap Atet kung tawgon sa mga residente. Malayo na ang itsura sang dalan subong sang sanaabtan ko pagkatapos gid sang bagyo. May mga balay pa nga ginakaayo. May mga wala na ginaistaran. Ang area nga ginatinugan sang una sang balay pero subong bakante na nga lote matapos ma-wipe out ang balay. Sa unhan, dead end na. May suba. Yara pa sa suba ang naanod nga taytay nga nagakonect sa barangay RSB sa La Carlota sa barangay DSB sa Banwa naman sa Pontevedra. Ang tunga sang suba, do may naporma nga isla nga may nagtubo na nga kawayan. May signage sa higad sa suba nga hindi ini pwede mapatukuran sa bisan anong estruktura ang higad sang suba. Gindala ko ni Kap Atet sa ubos ang naubusan nga parte sang barangay kung saan halos naubos guba ang mga balay. Samtang nagasulod kami sa Eskinita, amat-amat namon nga nakitaan ang mga marka nga ginbilin sang baha pareho sa sininga dingding sang pasilidad sang barangay. Samtang nagalibot kami sa ubos, nagakaagyan namon ang mga nabakante nga mga lugar sa mga na-wash out nga mga balay, mga guba nga mga pagkabutang, mga parte sa naguba nga mga balay. Diri man naga-star si Gladys galing wala na di siya pulian nga balay kaging guba man sang baha. Ang lola nga si Sheba May Sakudit, amat-amat nga nagapatukod pa lang liwat sang ilang nga balay. Nagabalik lang ni siya kung may klase ang iya nga apo. Sa evacuation center man sila sa gihapon naga-star. Ginakulbaan siya basta gani magbukbo na ang ulan.
Kung magulan-ulan, subong, anong gakabatsagan? Nervyos kay ganyan. Pagulan to gani isang nagligad to. Ang galing dito kami ga ano gyapon kap sa Kabalaka kap kay wife pa na. Dito ka sa evacuation, yapon, katiner. Oo, Diri sulod di. Kakato ka likod adlaw? Bata, oo. Kay gaskwela. Ang iya kaigod balay, si Elizabeth Ilihay. Nagpahimo lang anay sang hayub-hayub sa ginatindugan sang iya balay sadto. Banyo sa second floor, kag banyo sa idalom lang ang nabilin sa iya nga balay matapos ginanod sang baha. Bigyan ko si Ramon na ang tubig asa pa nalapaw na. Ano na uban nyo na, oh? O banyo na namon sir. Bali ang bili namon banyo sa baba banyo sa dalom tapos. Amo na ni bilin sa balay nyo, banyo na lang? Oh. Amo na ni sa sir. Sa evacuation center man siya anay nag-aistar sa karon. Nagbalik lang di siya anay kay may klase ang iya nga bata. Halos wala gid may nabilin sa iya. Ang Santos na lang niya nga halos nawasak na, amo lang ang isa sa mga nabilin niya nga gamit. Ang balay sang iya tiyo nga sa tupad niya naubos man sang baha. Ang hindi niya maintindihan kay pamalay na ini nga lugar pero may nagtubo diri nga tubo sagwa lang sang iya nga pader. Palatandaan, ngayari lang ang ini nga lugar sa gihapon sa Negros. Sa unhan, naabta namon ang single mother nga si Merlin Go nga nagapamala pa. Wala pa makuha ang duta sa gwa sang iya nga bintana. Gani ginhimo niya na lang ini nga garden. Bag-o lang siya may gin-harvest ka mga tangkong nga sulod-anon gikan diri. Ang pinakamalala kay bisan ang sulod sang iya balay, may duta sa gihapon, 8 na kabulan ang nagligad, humalin sang ginbaha sila. Hindi man basta-basta ka duta ang kuluwaon niya sa sulod. Ang tiles nga salog nanginduta. Do amo-amo lang ka-level sang iya nga lababo sadto ang lunang sa sulod sang iya balay. Halos magka-level na ang duta sa second floor sang iya nga balay. Halos wasak ang unod sang balay. Si Merlin nabalo na kag may duha ka mga college nga ginapa-eskwela kag may isa ka elementary. Sa duha ka tinaga nga, kamusta ka? Nagtulo na ang iya nga luha. Budlay. Pero okay lang. Kaya ang duwa ko ka-college, gabuling man sila sa akong financial. Isang pag-eskwela sila, mga kaugalingon. Bali, ga-online na ako na subang. Sa Marayo siya ga-stay. Tapos ang ikaduwa ko, kung wala klase, ga-obra man sa. Tapos gatag sa ako. Sa bilyaran nagatrabaho si Merlin. Ang ahaw-ahaw niya nga makuha sa ginobrahan nga bilyaran, hindi makasustener sa ilang nga pang-adlaw-adlaw. Ang subang niya nga third year college, may baby na. Ginadala na lang kung kisas ang iya nga bata, ang iya sini nga baby sa eskwelahan. Kisa ginadala niya sa eskwelahan niya nga bata. Pero, Apo di eskwela? Ang bata ang ya. 8 months Biti ang 8 months old nga baby. Magskwela. Sa di siya eskwela? sa college, sa Arlota. Tipasugtan lang siya. Okay man na sa mga teachers niya. Hindi masarangan ni Merlin nga makuha ang duta nga nagsulod kag nagwasak sa ilang nga puluyan. Aminado si Merlin nga may mga panahon nga daw masurrender na siya sa kakapoy. Kabataan niya na lang gid ang naghahatag sa iya sang kusog nga magpadayon. Siyempre kung wala ako, hindi ko kabalo kung makaya pa nila. Sa 3 years na wala akong bana. Expect ka pa nga maabot isa ka adlaw, mawanan mo ni tanan-tanan? Siguro. Malay ko. Kasi may mabot nga, Bulig. nga sarangan ko nga, biskan tao na lang ang mabulig sa akong di ang matamat. Tao nga makabulig lang. Amo naman lang na nga may mabulig sa akong, bisan sa duta na lang ang makuha sa balay, okay na ko. Suno sa kay Cap Atet, sa evacuation center pa inisilitanan naga-istar samtang nagapangita pa ang syudad sa mabutangan sa ilang relocation site. Hindi pagi kami totally nga 100% nakabangon. Kay may ara pa kami 300 ka individual nga ara sa evacuation center. Pero so far sa damo man nga bulig, at least nakabangon gid kami ya. Amat-amat gid. Subong ara sila sa Kabalaka Evacuation Center gi-providean sa syudad kay pangita pa ang syudad nga kung diin sila relocate tungod kay dugay na sila amo na nga former hospital na gi-develop nila nga himuon na para permanent evacuation sa mga wash out gid nga balay. Pero karon nga may klase na,
Nagbinalik ng iban nga mga pumuluyo kay diri nag-eskwela ang kabataan sa barangay. Ginapasugat lang sila kun aga kag ginadun-ong naman kun hapon. Samtang nagaklase, masako sa gihapon ang hakutay sang duta sa palibot sang eskwelahan. Ginapahulam ang barangay sa mga heavy equipment kag ang iban diri binulan na nga ari sa ila kay hindi basta-basta ang kadamuon sang halakuton nga duta. Ang ini nga taytay nga naguba, tigayon nga nakaayo kag may alagyan na liwat ang pumuluyo. Ang overflow sa idalom, ginkakas kay isa ini sa mga ginalantaw nga rason kun nga nagakatrap ang mga kahoy kag iban pa nga mga sagbot halin sa bukid, mga ginadala sa pag-anod sang baha. Kung magulan, hindi na amo sina kataas ang ginasaka sang tubig sa karon. Sa piyak sa gindangtan sa barangay, isa ka bagay ang nagapaproud sa mga pumuluyo. Lipod sa ihibalo sa tanan, may mga champion sa lawn tennis nga na-produce ang barangay. Ang tatlo ka mga kabataan ni Kap, puro katapos ang Philippine team sadto sa tennis. May kaugalingon sila nga tennis court kag kabataan ang nagahari din. May players na sila nga nagakompete sa international competitions kag nakaupod pa si Alex Yala. Ang audience area gani sa tennis court nila sang pagwaswas sang bagyo ang nakasalbar pa sang kabuhi sa mga pupuluyo. Ang joke sang iban, ini ang ilanangin super ferry pag bagyo. Diri sila nakasakay. Suno kay Kap, amat-amat ang pagbangon sang barangay kag nagasigi sa gihapon ini tugtog karon. Ang iban sa aton, kung mabahaan, pagkasunod nga adlaw, dagdasan lang, okay na. Pero hindi amo sinaan natabo sa RSB. Sobra-sobra nga baha nga mas dalagpo pa sa mga balay nga may upod nga duta kag kahoy ang nag-igo sa ila. Hindi basta-basta madagdasan sa isa lang kaadlaw. Malawig nga proseso ang dapat agyan para makasilinga tigayon na nga nakabangon ang barangay. Pero para kay Kap, may mga leksyon nga gindala sa ila ang delubyo nga natabo. May salaman kuno ang tawo kag ang ini nga trahedya ang nagserbi nga pamukaw sa ila. Para sa akon, pabatyag lang is Ginoo mo. Kay damo man mga kapaltahan ang pumuluyo mo. Isa, mga kalog, ginasiradaan ta. Isa man ka mga cause nga nagsulod ang mga tubi, damo mga bagay. Pero kung balik ta sa Ginoo ang aton nga pagsalig, tilawan na sa Ginoo kay kung wrath of God niya, gabi niya nga gibutang para nga way mabilin sa RSB kay grabe ito pero gibutang niya alas 10 sa aga nga bugtaw tanan gipabatyag niya kung ano ang pwersa sa Ginoo. Na-survive ni Gladys kag sang iya pamilya ang ila inagyan sa siningat tore. Hindi niya maisip kung makapila siya ka beses nga nagpangamuyo kag nagpanawagan sa Ginoo samtang nagawaswas ang bagyo. Reminder ini kuno para sa iya sa kada paglabay niya dinhi sa tore sang isa ka bagay nga gakalipatan niya kung kisa. Magbalik ka sa magano ka sa Ginoo nga muna dugin pabatsak man sa inyo nga magbalik ka sa iya ito nalimtan na sa mundo sa kung sa mga lain-lain nga bagay. Ang pagakos ni Gladys sa tore sang barangay nangin iconic, hindi malipatan. Ang tore nangin mapag-on, padayon nga nagatindog sa piyak sa mga kalamidad kag pagpanghangkad pareho sa mga residente sang barangay RSB.